Ang bata ni Mayor Albi Benitez. Ining artista man mga kaaksyon nga si Ramirez. Isa ini siya ka teen artist. Amo ni siya ang nobya ni Victoria City Mayor Javi Benitez. Ang Mascara Festival sa nabaluan ang paghiwaton sa Oktubre 2022. Tub-tub naman mga kaaksyon Oktubre 23, 2022 kung sa rin kinadalauman ang pag-abot sa pila ka dinapit nga mga bisita. Hey! You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile again. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz, mga kaaksyon 104 days na lang antes ang adaw sang Pasko kag 111 kada naman antes ang tuig 2022. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa aton mga pangulong dinaran. Aksyon Jan Diaz, balita na taas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinaran. Ano pala ang mga balita nga dapat ninyo mantayan diri man sa ating pagpangalagad sa ato naman nga mga balita lokal. Dito naman sa surad sang Sipalay mga kaaksyon, makaluluoy man ang gindangatan sining isa ka lalaki matapos nga ginpulian. Ginpulian kastigo plus ginbuno pa sang ice pick. Ang biktima mga kaaksyon nga ginkilala kay Rico Batiz, 42 anyos, residente sang sitio Malubog, Barangay Kabadyangan sa sulad sang Sipalay. Ang nakaangkon sa pilas sa ulo, may pilas sa itsura, may pilas pagit sa likod mga kaaksyon matapos ginkastigo kag ginbuno sang ice pick sang mag-asawa nga Marlene Malabago kag Crispin Malabago nga pareho residente man sang sitio Malubog, Barangay Kabadyangan dra man sa sulad sang Sipalay. Na-interview nato ng kapulisan suno sa ila ang pinakamotibo sa likod sining krimen. Simple naman kuno do nagwa lang bala sa ila inistoryahan ay samtang nagaininom ang dumaan nila diri nga dinom tanay. Sa ito naman nga headline number 2. Dito naman sa sulad sang Kabangkalan, arestado man mga kaaksyon ang ginakabig nga top 4 sa drugs watchlist. Isa ini man kaanay nga surrenderi, nadumdum ka mo to sang una sang uplantok ka nga programa bla. Ato blang nga inasod-asod nga ginakpanay kag ang pag-surrender sang mga persona nga imbolbado bangod mga kaaksyon siniman nga pagbaligya o kunining paggamit bala sang illegal nga droga tinagdagsa ko tubay kag nagdinaguso. And that is why mga kaaksyon nga ining subject mismo sa bypass operation sa Kabangkalan PNP nga si Edgardo Ocampo alias Edgar 39 anyos sa Hacienda Carmen, Barangay Dan Banwa sa sulad sang Kabangkalan ang nagsungka sa sa kapulisan. Pero eventually sang iladalayan gin panigan ng investigasyon na ibaluan niliwat nga nagbalik sa pagbaligas sang illegal nga droga kag saging kasa nga bypass operation na recoveran sang illegal nga droga. Sa ito naman nga headline number 3. Dugay-dugay may kaupo natin mga kaaksyon ang isa sa mga takiya sa korporasyon nga muna nagadumalabla sa mga modernized jeepney diri sa Bacolod City. Kung ari ka mo sa Bacolod, makitaan nyo ni they're flying around the different routes in Bacolod City. Some others ara the home site, the Central Market, daan na ni may kaduha nga loop mga kaaksyon na muning Bata Libertad Lupa. Pero ini-interview naton karon may panibago nga update
Kay kunong northbound bala makakson, may loop nga diretso diri sa Libertad. Sa Burgos ng area ang northbound, shopping northbound. Ang impormasyon nga ito niya nabaton sa bagong ruta, diretso sila kuno sa Libertad. Let's get to know that details in a while makakson. Diri sa ito nga pagpangalagad may kaupod nato na ang tag-iya sining panibago na naman nga nagtukod nga korporasyon diri sa may Bacolod City. Amo ning Torbanos o kon Loverboy and Torbanos Transport Corporation. Medugay baloon tamanitistingan ta na biluat kontak ang Philippine Coast Guard bla. Kung mag-ring ni kang magsabat man sila bla. Di kung hindi pag inislabat, hindi na sila mabagtingan, mapanitan pag inislamong. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ang balita man gikan sa Bacolod City Government Center Dugay, gadulong ni Action Dale Salazar, Bacolod Express Service Office Ayala Malls, inapaabot nga magabukas sa Disyembre 2022. Samahan ka na ko nga balita mga ka-aksyon bangod subong nga adlaw formal na nga gindeklarar kagin na mando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagtugot mga ka-aksyon nga optional o kon voluntary na bala ang pagsuksok sang face mask sa outdoor setting. So we expect nga kagapon nga nagpagwa na yan sang executive order sa Negros Occidental Governor Bong Lacson. We expect nga subong adlaw in the coming days may umanong nagpagwa sang kaugalingon nga executive order si Bacolod City Mayor Albi Benitez. May angot sining mga ka-aksyon nga concern. Anyway, take magsining ka outdoor sa gwae sa mga open space. Kung indoor amo ni mga establishmento nga damo tao hindi ka na kapay na gusto. So draya sa gyapon suksok ka face mask not for yourself but for the benefit of others. Aksyon John Diaz. Balita na tatas. Action Report Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:16 na. Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome to sa Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Lunes kita nga presentation Setyembre 12, 2022. Sa mga hapon liwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga datipon sa aton mga Action Unit Reporters. Sa kinaandal akong inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz. Tub-tub kita lasay subong nga gabi. Action Radio Philippine Standard Time na 5:17 na. This time din kita maguyang pasang tiyempo. Kaya medyo ipit ang aton panahon. Tungod mga ka-aksyon, diri sa Action Radio, gadi nag-uso ang papremyo, ginapanagtag naton. Makon mo, subong nga adlaw, nakuha na. Meron kita first winner sang brand new nga cellphone. Diri sa aton dakop kada og karoleta promo sang Action Radio Bacolod. Makon mo kay nalasa sang aga nalawagan. Uy, nagingagaw gid sila yang duwa. No, ang isa sa ning hapon si Ma'am Rosemary Martino daog siya cellphone bla. Kay na si Ma'am Feli Corsiga isa man kalibo ka pesos. Pero ano yan ang sitwasyon sa palibot sang syudad ibalo naton. Banaton sa Action Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may hapon. Diyan, mayong hapon. Good afternoon. Kamusta da? Do may kondisyon ta subongaw. Kadamo gid. Kadamo gid. Ano kami ni Papa nga mapahangin-hangin. Wow, pangin-hangin. Sana all. Ano sino ginapangita nyo? Mapandumanan kami. Mapandumanan ka mo? Oo. Sa gupa nyo gidang perte ka traffic, no? Yan awang natawa na kayo. Ano naman ang idsaman. Aba, EDSA. EDSA ka na. Wala naman ang NLEX. Oh, wow. May NLEX ka nalalaman, Expressway ka na kung si Papa. Ati, kabalo kang patol kulang na nabutangan pakpak. Sana. Ang ga-drive daan may pakpak naman. Budlay ang ga-drive kay may pakpak naman. No, kay ati subong hapon no, ang lakat sa traffic kaya diri sa may circumferential road ayon action diyan no kuno sa may Bangga Corin going to po sa may Alihis Balanos slow to moderate no subong hapon kay ang iba na
sa ilak sandyan halin pa man sa obrahan kagas sa mga eskwelahan kay ti bagulang man nagrinuwa ini ang mga day class mga estudyante action dyan, no? Kagati, katoon sa mani ang pamilya, ba sa nagkumpas may action dyan, kay base sila ni makasabat, wala gin nagasabat sa to. Why kayang ponya kay Coast Guard Commander Mercurio diri sa Negros na ligi na panangat tinawganay sa iya. Oo, gani, wala gin tingog. So, base ang pamilya, locate action dyan, no? Diri sa may barangay Handumanan. But so far, kaluyan, nung namin aton nga tiyempo, subong yung nga hapon, no? Kagati ang hangin do ka medyo mabugnaw man sa mga hapon na pisar nga mainit ang tiyempo pero ang temperatura Pwede man nakaroon action zeal kung makita ano gina pamilya. Sila man ko Tonyo, Mamte, anong ginambal sa inyo sa Coast Guard? Nakapalapit sa inyo, nakapakita man sa inyo si Commander Mercurio sa Philippine Coast Guard Negros? lagana kay istorya sa to. Diba, si bla digto, yung bla gusto mag-istorya sa pamilya kay para direct how. Pero mayo man na, ilang taon ta nakaroon action sila. Yes, sa action dyan, malocate natin ti, pamangkoton sa ang family, no, kung gini ang rason, na mas may problema, manibala ang biktima nga naglumpat. So, karon nga hibaloon man action dyan, kagati so far action dyan, subong hapon, sa aton nga paglibot, no, sa nga patrol diri sa area sa nga syudad sang Bacolod, no, malinong kag matawhay naman, ganing kay ti amura na permi nga aton concern, adlaw, no, ang daily routine ta, pag-checker sini sa nga traffic action dyan, kada hapon niya may ara areas nga heavy gid ang lakat sang trapiko especially sa may dalan Burgos kagati may ara gali area na ko sang dalan balang ginakayo man di sa may Lopez San Sebastian Araneta ayon action dyan no ginbungkal na dara nga isa ka lane sinisang linya kung going ikaw sa west nga portion sini action dyan no ara sa may left side na ang ginakayo sini sa may dalan San Sebastian. So sa mga kauturan inang abiso no o kana advice nga ti one way na dra ako nang maagyan mo na isa ng kaninya no hindi kaya sa piya kinamatamat na ni kayo kagang sa dalan Nernais no lapit na naman mahuman sini action dyan ang isa kalinya kayang kapiyak sini na tapos naman pero sa may dalan Araneta daw ang progress daw kahinay man dres matubangid bula ka Metrodome kay until now ginatakod paguron nila sa gyapon ang sa drainage ni action dyan, no? But so far, action dyan, kaluyan man, kay tiso mga hapon, wala man gid sang dalaguan nga mga insidente o kanitabo ang nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod, no? Sa mga estudyante, sa mga tagpalanmete naton, paghalong gid kita tanan kagati ang nakatasubong sa nga trapiko lang gid kag ang nga makita naton amoy ini ang mabulubugat lang gino sa subong nga hapon. Action dyan, sa mga tagpalamati, maayong hapon na gid kag maghalong kita tanan, observation report, nagikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Report. Afternoon edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:22. Mayo pang Action Radio kay ginakadtuan aton personal block kung may mga concern na good makakuha kita sa impormasyon nga dugangan. May maka-aksyon may angot bala sa isa ka insidente ang paglumpat sang isa ka lalaki sa isa ka roll-on roll-off vessel kon ro-ro vessel sang Sabado nga nagluntad within the maritime area or coverage of Negros Occidental in Bacolod City. This particular case, ini nga kaso, this is an interest or public interest concern sa publiko. The reason why we wanted to know the details sa sining natabo kay para makabalong tao, makabalong publiko kung ano ang natabo and anong dapat nila himuon sa mo sining mga sitwasyon. Di kay kung tago-tagoon taning impormasyon na do halos kita magtikab sa atong bakba, mayo pa magalin ka na lang sa pwesto da. Bala kay Philippine Coast Guard Negros Occidental, amo man di ka cover sa Bacolod Commander. Kay Sir Mercurio, the media's been waiting for you not only for an hour, hindi 2 ka oras, hindi 3 ka oras, salin sang Sabado tub-tub subongaw tanay namon simo. Nga isa ka tikab sang bakba mo, wala ka gin may pagin pagwa, kung ano blang matuod nga natabo digto. Ang una man na question, anong sa agi mo da pa cute-cute sulod sa opisina mo man? Ha? I'm experienced. I've been a witness kung anong kakatabo dira. Especially kung nagkuha impormasyon dira sa Coast Guard Bacolod kag Negros. Madumduman mo
naman ko, I was the first one nga naka-interview si mo bangod sa matapos ka nga nagpungko diri sa Negros. Pero that time gin paulat mo ko pila ka oras, hindi isa, 2 ka oras do hindi mo pa gani pasudlon. Subong you did the same thing. And this one is a different, not a different case. It's a similar case. Kung mo ka nakabudlay gali dalon ko nabi nga pangitaon kag kuan sa impormasyon, mag-oras gali sang bagyo do hindi kay mo ya magtikab sa baba mo. Sino ko ng kuan mo di detalye kung may mga gale warning da. Kung may biyahe, kung wala kay tigay posipos kinanda ya. Now, kung hindi ka magambal sir, 3 lang kabutang. First, akong suggestion si mo, butang ka da spokesperson kay bisan nano matabo, may kinanglanon gi kami nga impormasyon gikan sa Philippine Coast Guard. Hindi na yan namon kinanglanon nga impormasyon alone. The public needs to know anong ginaubra nyo da sa sulod. Kaduha nga butang, if you cannot perform your duties well, if you're not willing to impart your ideas to the public, halin ka na sa pwesto mo, ngita to ibang nga posisyon. Katatlo nga butang, sir, this is not only the concern of the media. You are not serving the media, exactly. But, butang naton, wala kami sa media. We are still part of the public. Publiko kami, nagabayad man kami buwis. And we need to know the information that you need to share to the public because it's a public interest. Sana tabo digto sa Sipalay. Been contacting you for so long. May nalumos nga 2 ka gwardiya sa Sipalay. May ginpagwa ka mga information. May 4 ka na patay sa Cadiz na lumos sa isa digto ka ref. Nakapagwa ka mo information. Pila na kabagyong naglabay. Nakapagwa ka mo information kung may gale warning o kung may mga reminder ka mo sa mga mananagat. Di ba na? Wala. Subong, may natabo naman nga kaso da sa Roro. The first time you were appointed diri sa Negros Occidental, that was a similar case. Now, therefore, ginsulit na naman ha. You've been staying here for so long. Hindi ka man kasiling, hindi ka Chindilonggo. Kung hindi ka Chindilonggo, kundi Tagalogon ta. So, pad ko diyo, may Filipino teacher diyo, mabatranslate ka pa siya? Tanik ka simple. Ano kay kabudlay nga magtikap ka sa ba mo balikan no mandato? Not for your information but for the information of the public. Ano mandato sa Philippine Coast Guard? Very basic. You are mandated to be responsible in performing your maritime duties. And isa ka butang, maritime law enforcement, maritime safety, maritime security. Paano mo ma-impart that you are implementing maritime safety and security measures if wala ka tsimpo nga para iwaragwag sa publiko kung anong dapat imuon? Anong vision nyo? By 2028, Philippine Coast Guard is a world-class guardian of the sea committed to save lives, ensure safe maritime transport, cleaner seas, and secure maritime jurisdiction. Paano nyo ni mahimo world-class? Queen Elizabeth gani dito kaga mga hari kag reyna sa ibang nga pungsod, dugay-dugay pagkapatay ni Queen Elizabeth, isa ka oras kaligan maging pagwa nga impormasyon diri sa aton sa lokal, pila na ka oras na 3 na ka oras na patanan ni isa ka tikab sang baba mo ay gid. I am not here to compare any commander assigned here in Negros Occidental or Bacolod City, but to make a comparison for this particular situation, ay why kagito yasang isaway sa nakaligad nga commander diri si Police Commander Benjamin. Bisan na alas 11 sang gabi sir, basta may impormasyon nga yata, sabton niya katuya kay Kabalosa nga obligasyon niya na. Aksyon John Diaz, balita na tatas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:28. Salamat ka kay Kulabos ang timpo. Okay, pagbalik natin mga ka-aksyon, we're going to discuss in modernized jeepney. Mahingkop natin ang isa sa mga proprietor or partners ang isa ka corporation, transport corporation, dili sa Negros Occidental kag Bacolod City para mabala natin kung ano ning sistema sa ginapatigaan karon na transport modernized jeepney transportation system dili sa Bacolod City kag Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:28, magabalik kita. Magarapos gid lamang sini. Santon Plus Gold. Ako gali si Maya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message
Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basi ko, nadala nagkik kami nga, may gimpamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may maskila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya ako maghulam. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit. Tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan per may sakon kang hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ng Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. This time mga ka-aksyon, i-check naton ang aton subong nga concerned or resource person kabalo kadris Bacolod City. Hindi naman lipod sa ibelos ang tanan nga dali nagabiyahe na ang mga modernized jeepney. Magsiling ka modernized jeepney, inibla mga bus-like o kung gagmay nga do bus ang itsura niya nga madipasay nga jeepney mga ka-aksyon. Ang mga sa mga
kaakson na nagabiyahe sa pila na ka mga ruta diri sa Bacolod City, ini in line sa ginapatuman sa karon nga modernization program sa mga dipasay nga salakyan. It simply means nga ang nagabiyahe nga iban nga mga jeep sa Bacolod air-conditioned, ikadwa mga kaakson mas malapad o galing mas mahalang ang pretihan. Pero sa likod sini mga kaakson damo na sa nga mga kontrobersiya, damo na sa mga akusasyon nga ginahaboy batok sini nga programa. Pero sa gihapon diri sa Bacolod City, may aragid nga mga kooperatiba, nga mga korporasyon, nga mga transport group nga nag-cater sini mga kaakson. Sila ni mismo ang nagsugod, sunod sa mando sang gobyerno, ilabi na sining modernization program. Let's get to know this modernization jeepneys and anong sistema sini. Pod naton this afternoon sa aton nga pagpangalaga ng isa sa mga proprietor kung tag-iya sang Loverboy and Torbanos Transport Corporation, si Ma'am Febe Torbanos. Ma'am Febe, good afternoon. Si Action John Diaz. Live ikaw karon sa Action Radio Bacolod. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you, gid sa mga time, no? Ma'am, isa ikaw, di ba, sa mga korporasyon ka mo, nga may-ari ka mo sinisang ipabiyahe nga mga modernized jeepney diri sa Bacolod City? Yes. Oo. With the route with... Yes, ma'am? Hello? Hello? Yes, ma'am. Yes. Oh. Yes, you have. Yes. May-ari ka mo. Yes, yes. Anong mga ruta, ma'am? Bali ang nabilong sa among na korporasyon is Mandalagan, but subong tungod sa bagong rota, LPTRP nga nagwa sang LGU, ang rota ng northbound terminal to Libertad Loop. So Okay. the same ng Mandalagan route. The same nga ruta, pero lain lang, ma'am, ang point of destination. Yes. Okay. Ano ganin magsiling kita, ma'am? LTRP? Bali, yes, ang LPTRP, Local Public Transport Transport Plan. Baligin pagguain na sa sang LGU naton Okay. nga different route nga bali in every route may designated na gid nga number of units nga amula nang mabiyahe sina nga rota. Okay. Ma'am, in every route man, isa lang nakakorporasyon or pwede nga damo ka mo? Bali, for example sa amon, after consolidation, sang ina nga rota, bali may selection. Different nga rota, kung diin ka mapili nga gin-applyan mo, amo na ang i-award sa imo. Okay. Ma'am, sa imo pagkabalo, pila ka unit ang gina-assign, for example, sa inyong nga ruta sa northbound Shopping Libertad? Pila ka unit, gid, ma'am? Actually, ang total is 98. Okay. Bilang sa ina nga rota, duwa kami ang na-award. Duwa kami ang napili. Sa ako na-award 58 units and Catalogo Lines Corporation is 40 units. Okay. Ma'am, sa 58 ni nga units or 98 all in all, may idea ka kung may nagabiyahe na ni Subong or may manog biyahe na? Actually, sa present, I have 30 units. Ma-blessing kami sa Saturday kay na-delayed kami because wala pa na inspection sang land bank. Okay. Tomorrow, after nga ma-inspection na sang land bank, ma-blessing kami this Saturday, September 17, then mabiyahe na kami on the following day. About sa lingon, ma'am, ini nga mga jeep nga gin-award sa inyo or ini mga units, loan ni siya sa bangko? Yes. Oo. May idea ka, ma'am? Mga pila ni per unit, ma'am? Ang sa amon, yes, ng QSJ Motors is 2.2 per unit. 2.2 million? Yes. Okay. Oo, mga pila ni siya, ma'am? Mga how long yun ibayaran? Kung sa inyo nga part B? Sa 2.2 million, may subsidy ang gobyerno nga ihatag sa imo. Among the 30 units, less 130,000. Okay. And then, 160. Oo. Bali, ang mahimo na lang ang loan namon and every unit is 2,040,000. Payable within 7 years. Wow. Then, may grace period kami nga 6 months nga hindi kami magbayad sa ngamon nga principal, only interest. Pagka 7th month, mabayad na kami sa ngamon principal. Okay. Ma'am, both silingon offered ni by the government nga if ever, kung gusto nyo ma-apply ka mo for loan, doon mo sina?
actually may proseso. In consolidation, kung diin ka nga ruta, makonsolidate ka sang imo nga units. For example, sa amon, is Mandalagan. Bali, nag-apply kami for consolidation. Dapat a minimum of 15 units. Kung cooperative ka, different operators. Okay. Sa amon kay corporation, duwa lang kami ka operator. Nagtukot kami nga corporation. After consolidation, complete mong imo nga document sa consolidation, ma-apply ka naman for selection. Okay. After selection, bali 5 kami ang nag-apply sa amo nga rota. Duwa lang kami ang Ginawardan. Okay. Ginawardan. So ma'am, kamo sa Saturday Blessing, mga most probably when sa mga sugod biyahe? Ma-start kami guro on Monday, bali on Sunday, bali ma-road test lang kami anay. Ma-familiarize ang mga driver, magdala sang bag-o nga unit, kaya dapat maka-familiar din sa unit case different na from the traditional mo. At least we already knew kung paano ka mo nakasulod sa sini nga programa because this is still in line with the modernization program. Kay kabalo naman kita, pero tigini ka kontrobersyal kay damo gini ma'am nagapamalabag sini. Pero ma'am, let's get to know naman the system itself. Sa sini nga modernized jeepney ma'am, paano ni siya ang pagbiyahe? Is it similar sa mga regular jeepney or old model nga jeep nga nagabiyahe nga it's available or flying around that particular road sa amusi nga mga inoras or may limited number of hours lang? Hindi. Bali kami ma-start kami 6 in the morning. Okay. Bali may compliance kami sa bangko. May undertakings kami na dapat ang amon nga driver with a regular na salary. Wages. Salaries and wages with benefits dapat with SSS, PhilHealth, Pag-ibig, insurance. Then for 8 hours, ang minimum is 450. Okay. The exceeding hour plus overtime. About silingon, part ni siya ma'am sa agreement nga dapat ang driver nga i-hire should be paid regularly based sa wages and salary man nga basic. Yes. Oo. Yes. So ma'am, ang biyahe nyo kung mag-start 6 until be 8 hours isip sa iga, kung mag-exceed may overtime, kung wala kundi sa mag-overtime, but sila nga may shifting man, may lain naman nga mga driver mabulos. Yes. So, yes. From 6 p.m. until what time ang biyahe ma'am sa mga amo nga route pareho sa inyo? Actually, subong kayo the test pa lang kami, siguro will end at 7. 7 p.m. Tapos, 7. Ang iban kay may ara nga mga commercial establishment nga nagasira late na. Bali mapagwa pa kami yan number of units nga makater pa sina nga mga passenger. Okay. So, bot silingon, ang matabo sinidri the next week, this is just a testing or trial and i-obserbaran nyo ma'am kung anong needs kagapilang ka ang capacity or kinanglanon ng mga jeep nga kinanglan na magwa because of the volume ng pasero. Yes. Okay. Ma'am, amo na siyang sistema. Ang drivers is regularly paid based on basic salary. May overtime, may mga benefits, may mga SSS naman, no? Yes, may SSS. Actually, ang samon traditional, may SSS na. Okay. Pero, at isubong, ang basic salary na gid. Basic salary na dapat ma-follow ka with SSS, dapat may benefit sila kaya gin-undertake na namon sa bangko. So ang sweldohan ay ma'am dailyhan o kun kinsihan man? Weekly siguro. Weekly. Kaya mag-apply man mag-daily mo. Depende na siya ma'am sa korporasyon. Yes, weekly. Well, of course, sa first guro, weekly pa. Kaya of course, ma-adjust pang driver. Naanad silang daily renta. After that, may ma-earn din silang madala sa ilang family. So, subong, of course, ma-adjust kami siguro weekly anay. Para nga, maano man ilang nga daily man. Kanami, gali, no? Kanami, gali. Kaya ado ka regular employee na gid sila ang mga drivers. Pero ma'am, wala labot sa driver, diba? May conductor ka mo ginabutang? Yes, may conductor. Kay as of the moment, bali conductor gid kami kay wala pa kami EFCS. Later on sa project ng government, dapat kita ma-card na ta later on. Amo ni sang ES? CS. Anong bot sila automatic fare
system. So in the coming years probably may automatic fare system na kita. Collection system. So both silingon subong may conductor kita anay, pero gina-expect naton, ginapreparahan na naton nga top na lang sang card ang matabo, wala na bayaran ay piso-piso or pilada 15. Oo. Pero subong may na kami, may provider kami. Basi next month, bali mag-top na lang kami card, lang Japon, ticketing. Bali may handheld. May handheld sila. Bali i-press ina sang conductor, kundi in sila manaog, magwa ng ilang fare through paper. Kumbaga ang ticket automatic naman. Automated naman. Okay. So makadto ta mama, that is the system. May ang driver, ang conductor are also paid regularly. Now, ang plitihay naman ma'am, pilay ang plite sa mga modernized jeepney nga pareho sini? 13 pesos. That is the starting with in between pila ka kilometers na ma'am? Actually, ang fare discount sa traditional, the additional 4 kilometers is 11 sa traditional. Okay. Ang sa modernized is 13. The additional of 1.5 kilometer, additional of 2 pesos, I think. So may treks pa na magwa na ihatag ang LTFRB. Kaya for example, from northbound to Libertad is very far siguro. It's more than 12 kilometers. Okay. So it would take around mga lapit sa mga 20 pesos. 17, guro 17 to 18. Pero wala pa nagwa may treks kaya hindi man kami pwede. Okay, balikan natin si ma'am. Action hen. Balikan natin si ma'am. Ato na ginambal niya na maka-action. At least para klaro, kaya ang istorya naman initial, it would take around, they are free, no, to increase. Pero ginklaro ya nga may matrix gali nga mapagwa, no, para sa plitihan nga ini sa modernized jeepney. The same true with the traditional nga mga jeepneys, no. Ano na si ma'am? I-check tabi liwat, no, si Ma'am Feby. 13 pesos for the first 4 kilometers. Every 1.5 kilometers, may additional nga 2 pesos. Similar kung anong gina-apply naton sa traditional jeepney. And then, amon abi, may magbiyahe. Last na lang tani nga part, no? May last question na lang kikita kay Ma'am Feby. I don't know kung ano. Sige. Ma'am Feby, may magwa sa mga matrix pa, ma'am, hulat-ulaton pa na naton. Oo, ma'am. Yung kami stress sa LTFRB. Okay. Ma'am, lastly, based sa imong knowledge dari sa Bacolod, mga pila na ma'am ang nagabiyahe nga mga modernized jeepney, ma'am? Okay. Bata, nag-start today is Bata with 15 units. Alihis is 20, I think. 20. Okay. Dali. Bata? 25 units eh. 20 and 25. Bata is 25. Okay. 20 is Alihis. Okay. Home site is 3. Okay. Eroreco is 1. 1. I don't know kung ang Cebu people nagbiyahe subong via Fortune Town to downtown. May ara naman. Unit. May ari na sila. Dua. Okay. Kami ang other units. Sa Subong, ang Eroreco, Santa Fe, kag Punta Taytay, owned by Churet Corporation, ara ng ila, I think, 15 units or 30 units. So mas-start na lang sila. Maulat-ulat na lang kita kung when sila masugod man. Oo. Okay. Sige. So, ma'am, all in all, pila ka company na di man ka corporation sa mga Aris Bacolod? 9. 9. 9. Pero land bank na natanan, ma'am? Hindi. May DBP ang Netsco. Netsco is Mansilingan. Bacolod South is Santa Fe and Punta Taytay. Okay. So, amo na, no, ang mga details. Anyway, ma'am, thank you again sa information nga share diri sa Action Radio, ha? Good afternoon, ma'am Feby. Good afternoon. Thank you also. Thank you. We have Ma'am Feby, ang isa sa mga owners ng korporasyon mga kaaksyon sa mga salakyan. Ma'am Feby Turbanos, ang Loverboy and Turbanos Corporation. Aksyon John Diaz, balita na tatas. Aksyon Radio. Mga kababayan, kalalaki ng kagtuha-tuhaan sa pagpolisi ng tag sa mapulian, indigid pagkalipatan. Dapat magtinuan ng kalawasan, magpanib. This is my life.
is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio Panahon mga kaakson. Pero antes pa man sina happy birthday lang sa pinakagwapa, pinaka-sexy namon nga upod sa UNOR Integrated School Grades 11 and 12 kag presidente sang faculty club, ang pinagkamaalam kag pinakamapisan nga dapat talamyahon mo lang sa talaan nga tion agod nga likawan ang sunlog kag ang sunggod. Happy birthday kay John Lloyd Belbar, nagaselebrar sang ika-53 nga kadlawan. Sabi lang sa 23, sabi ko 53 na, no? Sige, pasensya gid sa mga mensahe nga wala nato nabasahan. Magud na damo kita sang cater nga mga balita subong hapon. Action Radio Philippine Standard Time na size 5 na. Salamat gid sa aton tanan nga maka-action. Inyo nabatihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition Lunes kita. Ang presentation Setyembre 12, 2022. Salamat man sa aton nga Patrol 1 Bravado Patrol. Production Zilminado back-to-back nila kay Action Papang Nixon Tahom. Ato naman yung News Center Action ang Defensor Lisay. Dito naman sa Studio A Master Control sa ato naman yung technical side. Mapod natin sa Action Henry Espolgaren, Action El Rey Dutillos. Sa kinaanda na ka naman ang inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tions ng kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.